Sa number 3, paray na pagpanghanda sa probinsya para sa cyber center nga ginatanyag bilang opisina sa mga national government agencies. Sa video ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz, paray ng pagplastar sa mga cubicles, lakip na ang mga dividers nga magaserbi nga conference areas para man ang pagplastar sa electrical requirements. Ang Phase 1 kag Phase 2 sunod sa kay Diaz, ang sara maka-accommodate sang 700 ka mga cubicle. Target sa probinsya nga mahuman ini sa katapusan sang July. Sunod kay Diaz, uyag nila nga magsulod na lang kag handa na ang tanan para sa mag-occupy sini. May anong ka mga talatapan nga nagpa-reserve para sa ilang space. Kay wala pa man sang budget ang mga regional offices karon. Sunod sa kay Diaz, ang renta para diri ang iga-subsidize ani sa Negros Occidental. Ang proyekto sa idalom sang Enterprise Economic Development Department. The provincial government is going to subsidize, no? It is an economic enterprise department nga project. So may ara na siya tariff based on the ordinance. So ang mabayad na isang rental will be the province of Negros Occidental. And then hopefully by next year sa ilang mga ano naman nga budget maupod na nila ang rental no, for the space, no. So importante sa aton nga settle down gid yang aton regional offices, no. Ang rentals and income are secondary, no, because we need an operational full complement sa aton NIR nga mga national government agencies in one place.